balita, banat, pulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kumpleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Webes. Yari kita sa ika-11 ng petsa sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. No? Liwat kitang magainupdanaya, tubdob kita sa taknalaunay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, no? Mga balita nasyonal karon, mga kaaksyon dalunta diri sa aton sining pangalagad balita gikan sa News Center kag ang iban pang mga bagay kag talulupang don nga mga informasyon dalunta sa aton sining pangalagad. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayunta nga okslang kita sa sining mga inuras samtang ang iban sinin nagamatamat na plastar sang mga lamisa. Well, panyaga na. Amo nang mayo day. Basta tigpalanyaga na ang iban sinin pahunay-hunay na gani kay nakatapos na sa pagpanyaga mga kaaksyon. No? Sige, sa mga kaaksyon ta diri sa syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig, kag sa mga kaaksyon taman sa Oriental side nga nagapamati na kag kalakip man sa Occidental sa mga banwa kag syudad sa Himamaylan ho sa Barangay Buenavista gintublag naman kita sining inkwentro kahapon mga kaaksyon nga isa ka NPA diri ang napatay. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga dalon taman karon ang pila pa ka mga concern mga kaaksyon. By the way, mayong pagpamati lang sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique, kag tubtub sa Malabutan sa atong sining waragwag sa sining udto. No? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan samtang iban sining panyagana. Sige tutok lang diri sa aton sining balitaan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad karon dugay-dugay ang balita sa Kapitolyo dalo ni aksyon na Marlon Hidovia. Inimay kang tanan sa Vikings peryahan ng bayan sa Binalbagan kag si Palay ginraid sang NBI. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center karon nga may press conference nga ginpatigayon dira sa Bacolod City Government. Inimay kang tanan sa distribution sa mga school supplies tinguan sang syudad nga ma-distribute ini mapanagtag on time talatapan sang alkalde nakabaton sang 132 ka reklamo batok sa basiwa umpisa nga ginlansar ang isugid kay Mayor ba? Puertia. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, siga balita ni aksyon na Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office kag Bacolod Queen of Mercy nagpirmahanay pagi sa MOA nga nagatag diskwento ang hospital sa mga PNP personnel kag pamilya sini kun mahospital. Sa balita naman kay aksyon na John Diaz sa Nokpo Philippine Army, hindi pa ma-confirm kung asset sang militar ang ginpatay sa banwa sang Manapla. Nokpo nagmando na sa hepe nga pasakan sang kaso ang suspect. Kag tapasiro ginlabo sa syudad sang Baguho, Pilason. Sa balita naman kay aksyon Alvin Graba sa Patrol, PDEA Regional Director or PDEA Regional Office 6 nag-umpisa na sang ila educational campaign angot sa illegal nga droga sa mga eskwelahan kag ordained pastors. Kag maki-update na kita karon basi ko may mahatag na blas ang Philippine Army ang identification sang sining napatay sa inkwentro kahapon sa Buenavista. Ato ni baloon na karon kay aksyon Alvin Graba kung may identification na sa mga kaaksyon nato. No? Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni aksyon na Roger Gutib Kovacs nagpatigayon sang pag-audit sa mga na-expire nga mga bakuna sang COVID-19 sa syudad sang Cadiz. Sa balita naman kay aksyon Nelson Patino, 3 ka batch target sang LGU Calatrava para sa CBDRP sining tuig. Kag balita naman kay aksyon VG Apasible, isa ka 20 anyos nga lalaki nga nagbato sa isa ka checkpoint. Nakuhaan pa sang ginapatihan shabu sa banwa sang Binalbagan. Sa balitan nasyonal, ginaduso nga mag-import ang pungsod sang 30 o 300 metrika tonelada nga kalamay ginbasuraho. Kag operational timpo ilansar batok sa NPA. Senado may 3-week lockdown. Mga bisita ginadilian na naiho. Kag COVID-19 vaccine sa mga estudyante hindi mandatory suno sa DepEd. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ng aton oras, mga kaaksyon. Sige, samtang iban siniga plastar na, kag ting iban siniga preparar na, sang palanyag ako, no? Kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Karon nga adlaw, palayog lang ta i-like kag i-share ang ato sining programa, no? I-like kag i-share gid ang ato sining program. Parang iban to magkabati man, hindi lang kita, kundi tanan kita. Berman kumagdamo da. I-like lang kag i-share ang ato sining programa. Plus ang inyo sining mga greetings. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kakson na standbyan ay kay hatagan ta kamo karon dugay-dugay sang igtalupangod ang mga greetings ninyo. No? Daligid lang kay matagta na pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balit. Ayos. Sige man, namyaw tanay sa mga kakson naton, mga kakson, no? Daligid lang. Okay. Kay Rhea Miladjo, no? John Reciso, Ana Sinoro, Flores Baryoga, John Ray Pacheco, no? I-like lang ang iban pa nga mga kakson tabla, padala kamo dahil mensahe para basahon ta. Hindi kay why na kamo like kag naga-share. I-share man ninyo, parang iba ninyo nga mga kaingod magkabati man sa mga balita diho sa Bacolod kag Negros Occidental. Di man naguro budlay, pag tumok mo, itumok mo lang ang like kag share, no? Kay kabudlay kung kaisa, ma-like ka lang, why man ga-share, no? Ikaw lang na makabasa. Ayos, sige, kay Norma Torreblanca, no? May lang pagpamati Norma Torreblanca, no? Christine Olvido Ibano, salamat gid. And Premilita Bakiran, Idilaos, Rodora Suco, Lilian Tadina Claridad, Imbong Jocampo, Freddy Porras, Ray Flores Baryoga, si Joe Artman Dagetones, no? And Jima Tagwan, Freds Biligorio, Diding Aluhamento, John Ray Patsico, Archie Baez Pinayaon, no? Salamat gid. And daligid lang ha, kay mang check it Adriana yo sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Maribik Higan Talavera, Jess Asuncion, Cherek, may lang pagpamati. Karen Miraflor, then sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay Christine Olvido Ibano. Katapos na kamo like, Christine, liog ta like. Lantaon to di. I-like lang ninyo lihog Kay tamyawon ta kamo diho Maribik Higan Talavera, happy anniversary, salamat gid. Karen Miraflor and Rodora Syoko, salamat gid. Okay, Dines Richard Tibor Roma, thank you so much gid. Bet Butal Pilayo, no? Watching from Binalbagan, kay Beth Butal Pilayo, no? Ngayon din nila pag-i-share yan, no? Natahap sila guro mag-share, no? Basta makita sa wall bla nila, Ay, kay MGS Candido Hildora, MGS liog ta share kag like para sigurado, no? Lunisa Elban Buena, ga monitor pro i-like kag i-share gid madama. Salamat gid. Norma Torreblanca, okay, kay John Ray Pacheco, no? Sa iya mama kag papaya, mga utod ko dira sa Barangay Tabo kag sa akon mga hinablos dira sa Sitio Bulasot.
Sila ni Kapid kag ang pamilya Pacheco kag Casilo. Dodra man ang encounter kahapon sa Bulasot. Amo na da. Joe Art Mandagi Torres. Humawan Mary Grace. Humawan Mary Grace. Okay. Fritz Biligorio. Thank you, Gid. Okay, sige. And Atiya Kim Eriman, Jocelyn. Okay, thank you, Gid. Salamat, Gid. No? Cherek, salamat, Gid. No? I-like lang kag i-share ang ato sa niya Facebook page. No? Kay Karel Cabalfin, no? Thank you so much, Gid, sa Karawinan, Karabalan, eh. Karawinan, correct ni sa Karawinan, Karabalan, Karawinan, Kabangkalan, no? Kay Karel Cabalfin, no? Sige, karon dugay-dugay mga kakson, standby ay sa aton sa mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang
ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga ba? Nasa tamang balita o nasa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? PDEA Regional Offices or Office 6 nag-umpisa na sang ila educational campaign angot sa illegal nga droga sa mga eskwelahan kag ordained sa mga pastors. Kalakip ng pinaka-latest nga report sang Philippine Army kung may yara na identity atong napatay bla sa Himamaylan kahapon sa Encuentro. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex kadungan sa formal nga pagbukas sa klase nag-aumpisa man karon ang PDEA sa pagbulig man sa pagpaninlo sa tagsa ka mga eskwelahan kag kung ano pagit ang mahatag sang ila sining nga hanay para naman sa mga elementary schools. Sunod diri kay Director Alex Tablate sa PDEA Regional Office 6. Iya man ginalerto ang iya sining mga personnels nga magpakig-angot man sa mga katapo sa Maritime Command kag Philippine Coast Guard para magpatigayon man sang ila sining interdiction campaign within sa Bacolod, Negros Occidental kag iban pang lugar sa Western Visayas. Nawadug ang pagida diri ni Tablate kadungan man sa sining pagbukas karon sa klase plano man sa Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Western Visayas nga magpatigayon man sang ila sining educational campaign para sa mga eskwelahan, especially sa kolehiyo, sa formal man nga sining formal nga pagbukas ang klase agud ang tuyo nila mapadayon man ang ila sining kampanya kung pagpakik-away man sa illegal nga droga. Dugang pagidiri ni Tablate sining tinalikdan lang July 27 Aksyon Rex. Umpisahan naman sang ila sining hanay ining paghatag sang drug awareness prevention seminars sa mga law students sang USLS o kon University of St. LaSalle College of Law Student Practitioners. Sa diin base sa programa sang PDEA ginbase man ini sa programa man sang Regional Trial Court particular sa Mando man Executive Judge Raymond Joseph Javier sa diin si ang PDEA kag ang mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office ang nagpatigayon kung naghatag sa sining educational program sa paghatag informasyon sa mga estudyante agud malikaw man sa illegal nga droga. Likewise, suno sa iya, ining mga estudyante sa College Action Rex posible makabulig man sa iban nga sektor sang kabataan para naman sa ila sining kampanya kontra illegal nga droga. Now, ginpahayag man diri ni Tablate nga hindi lamang mga estudyante karon ang ila sining ginatap. Lalakip na diri ang religious sector. In fact, suno kay Tablate, subong adlaw Action Rex tugtubuas nga adlaw, nagahatag man sila karon sa seminar sa mga ordained pastors kag iban pa nga mga religious groups dito sa Iloilo and hoping nga makahatag kag madalaman sa ila sining ministry ang kampanya man kontra illegal nga droga within o kung nagkakatabo within sa Komunidad Action Rex. In fact,
Murag sa suno sa iya in mga gintambungan gid sa mga head advocates sang mga sining religious groups ang ining ila sining seminar sa karon. Ari ang pahayag ni Direktor Tablate. With regard naman dito sa mga schools, actually pag nag-open ngayon, magkakaroon din tayo ng mga anti-drug prevention na mga lectures. Actually, in Bacolod City, nakapag-conduct pa lang tayo din ng mga lecture, no? Ang audience natin, yung mga law students ng Lasal, in coordination with Executive Judge Javier. May program kasi ngayon yung judiciary natin at ng Bacolod at tayo ay nakilahok din dito. Napakagandang program kasi eventually, yung mga attendees doon, yung mga na-train natin, they will also be the one to conduct itong mga anti-drug lectures sa mga schools, hopefully in the coming months. Kung nag-umpisa na po tayo dito sa Bacolod, do you have plan to have more information dissemination, of course, to the other schools, sir? That's correct, kasi yan talaga yung main objective, kasi we would want this nakaka-attend sa training natin na they themselves, para ma-equip sila at makagain sila ng knowledge paano mag-conduct ng ganitong anti-drug prevention lectures natin, particularly sa mga schools. Initially, may plan na ngayon na by next month, they will be there to assist sa mga na-train natin na mag-lecture. And in fact, right now dito sa Iloilo City, we're conducting a 2-day trainers naman ito para din dito sa mga grupo ng mga pastor, chaplains, at actually ang pangalan ng group nila is advocates. Tutulong din sila sa mga anti-drug prevention lectures sa iba't ibang bahagi ng Iloilo. Ano pong pinaka-main purpose natin dito? To let the public know, particularly ang mga estudyante natin, na ano yung ill effects nitong illegal drugs kung tayo ay gagamit. So basically, awareness about illegal drugs and at the same time, educating them na talagang hindi mag-involve dito kasi hindi lang physically ma-apektuhan sila but they could also be held liable at lalo na yung mga kinakandak natin ng mga anti-drug operations ng PDEA at PNP, baka masama sila doon. So next, kabahin kita mga sang pahayag diri ni PDEA Regional Director Alex Tablate. Sa pinaka-latest action na Rex encounter kahapon dito sa hinterlands ang Sitio Bulasot, Barangay Buena Vista sa siyudad sang Himamaylan, in pahayag diri ni Brigadier General Inocencio Pasaporte nga sa tubtub karon wala pa sang pamilya nga nag-claim sa bangkay ni alias Ka Alvin, isa ka miyembro sa CPP-NPA. Pero why pa ni identification, no? May identification na action Rex sunod diri kay General Pasaporte ugaling kay wala pa nila ginahatag sa karon only si alias Ka Alvin kay not unless positibo nga matudlo bala action Rex sang pamilya gid nga ila gid nga himata. In fact ginpasubuan Di ko wala sang mag-claim nga pamilya na ano nila tagoon pa ni nila. Amo na ang atong pamilyar diri action Rex. Ti ko na NPA gid man na siya kag patay sa enkwentro ay nakinanglan pa nga taguon na sa para sa igtalupangod sang tanan na. Oh, actually ang nahatag. Unless kung may ginatago kada. Isa pa na aksyon na Rex. Base pa lang mga available na kag mahatag na aksyon na Rex. Only ang alias Ka Alvin pagid lamang aksyon na Rex, no? Ari ang confirmation kag ang iya sini nga pahayag aksyon na Rex. Alias Alvin lang sa grupo nila, no? Alias Alvin. So, para masigurado lang natin, may respect lang sa family. Na-contact naman to sa barangay ang pamilya. So, hoping subungan lang o later. Na-contact na gali. Na-contact na, nagpadulong na ang katapos ang Philippine Army nagpakik-angon sa barangay. Ugali, kaya hindi pa nila mahatag fully ang pangalan ni alias Ka Alvin. But definitely, hindi graba ang apelyido, no? Gani, amo na dahil importante, hindi graba, no? Kaya graba na yung apelyido, kuwan ina mo. Guwapo na yung apelyido. Guwapo. Guwapo ginang personal. Kagwapo ginang personal.
Tiyan mo na, basta ti paano magkahibalo ning pamilya gin pakantuan Manila kuno ti abot ko na contact nila to. Yes, action na Rex, no? Amo man ang ginapagkantoan naman, kagigisugon naman in fact ni Tanong General. ginpay baluman sang Philippine Army nga masulong sila para kay baluman ang pamilya nga ginsulong sang Philippine Army ni. Kagklaro mangin aware man Mampalya o ti prepare ta kaya sulong kita. Gani. Ay nano nga do hindi amo. Gani man. But let's see action Rex pasi karon makahatag na gid fully o kung mahatag sang full name na ang mga katapos ang Philippine Army as to sa identity ni Ka Alvin. Anyway, subong nga adlaw kinanglan tagid no sang dugang pagid nga bitamina sa lawas ari ang live sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod or sa patrol naton mga kaksyon. No? Grabe maning natabo sa isa ka pasero sang taxi yaw. Ang animal nga taxi driver ni nami otdan dila ni kagkamot siguro kung galing kay na kwansa mo daw sa kakulba niya waya mapicturan ang plate number or ang taxi name mga kakson ha. Pero nang hurikap din saya kundi sakay sa front set bayin ni siya. Ang animal nga taxi driver kabayon tangaraga pamati ka kag ti makabunggo ka isa ka lang niya. Hindi ka lang magpangulamid, ikaw lang isa makabunggo ka tani nang urikap sa iyo na kabastos nga klase ka taxi driver niya man. Gali kay waya makwaan sang plate number kag body name ang taxi, no? Ti ayo ta sa mga babae nga nagasakay nga kamulang kung kamulang isa, hindi ka mo magpa front set sa likod lang sang taxi driver, no? Nag-extra lang ni siguro basi kung ano sa man kitaon gid ang kamutyong do kibulon pangadaan do kagi palampaso sang kaldero nami nagripakdol sa ulo yan ng kaldero para mong pawansa kung nagapamati ka nga taxi driver ka ni mal kang klase taxi driver abi pagkanto di kay bunggo takabla para makita mo na gid ang katunto mo bla. Ga pangabuhi ang iban nga mga taxi drivers hindi niya membro sang OTTG kay basibla masiling ka mo membro sang OTTG ang mga membro sang OTTG shadow gini ka mga reliyoso kag gatarong gini pero ini yung taxi driver ambot ko extra door lang nisa kung ano ni siya kita ko di sa picture di ko lang paglawago ng ginhurikap ya sini. Basta kitaon gid man tiga short sa mo. Hamak mo makambya sa rektas paa. Ay nanong klase ka taxi driver niya man kanimal nga klase taxi driver bastos kay mo ya. Way ka guro ka tilaw guro nga sus mayo ni ipton ang dila ya guro sang flyro para mong pawan kagabuton lang dila ya para mong pawan gid sa katunto niya. Nang hurikap sa iya mo. Oh, kahapon ini na tabo ay sos Mariones. Di ko kinsinde sa sining sitwasyon. No? Inabot guro sang pagka-manyakis siya. Galing kay ang problema, sobrang kakulba sang babae, naog siya. Tapos pagpanaog niya, waya masyatan ang taksi. Sobra man tuod ka kakulba mo mo.
Hamakin mo yang ang kamoy yan, nagkadto na sa paasang nakashort. Nano nga, ihikap na bla sa bato, bla kagilampo sa ulo mo para nga maumpawan ka na lang. No? Ang pangabuhi, kung kaisa, manti ambot ko nano man ang sulod sang utok sini, hindi mo maintindihan, no? May mga taxi drivers tayang bisan paano, gapangabuhi insakto, gabyahi insakto. Pero iyan niya ho, ka-animal, makilala talang kabla. Basi kung may nakahibalo na sinisang istorya, or basi may kakilala ka mo ihutik lang di sa ako, no? Kaya hindi ko kinsindi nga nagpanghurikap ni sa iyaman, basi gakalam siguro. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, sos Mariones nga klase ni ka kwani. Abi ko kung okay na. Si Danis Latling niya haha kabuisit klase batasan gani man. Amo gid na Danis Lat Dani Dislat, no? Thank you gid. Salamat gid sir, no? Ayo, ang problema lang ni kay way gid makuhaan may pictures actually. Way makuhaan sang body name or plate number ang taxi, no? Baw ho gid way gid batasan nga klase ka taxi driver ning kamot mo pa daw kagi pa martilyo nga daw hindi mo pa maintindihan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung nagakalam ibagnos sa puno kahaligi, inang may mga siit blang haligi kay para nga sigurado pag kuha mo sina dunot ng kinatawo ya. May connection sa may ko nga kulo ng manubo nga immunity rason Action Art tayo hupon standbyan na sa balita mo dira noy, no? Kay tirahon tana dugay-dugay para sa dekalidad nga serbisyo mga kaaksyon, no? Arena Riverside Medical Center. Kadtuan mo lang dira, no? May 2,000 nga una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa sining mayo manino kay panagtag sang kuanbla sang sang mga kinanglanon para sa mga estudyante ta. School supplies sa tinguan sang syudad nga ma-distribute na ini on time, no? Talatapan sang alkalde nakabaton sang 132 ka reklamo ya sa Basiwa, no? Umpisang ginlansar ang isugid mo kay Mayor. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Action Rex, bago lang natapos ang masubra isa ka oras ang press conference ni Mayor Albi Benitez nga nagsabat sang pila ka mga update mga issues kagin pamangkot sa iya regarding especially sa mga programs niya, pero in particular ang una gid nga gin-address sang alkalde amo ining update Action Rex sa paabot ng opening of classes
preparation sa mga schools at the same time plano sang city nga maghatag sang libre nga school supplies. As to iya sa preparasyon sa mga school sunod diri sa kay Mayor Albi Benitez, actually ti arang City Health, ang DepEd, amo na silang nagapreparar sa mga schools, kay PCG pa man ang Brigada Eskwela, dason ang present administration nag-check kung ano ang mabulig, especially to those nga mga nagkalaguba nga mga eskwelahan o kwarto, classroom nga kinanglanon sa repairs nga pwede mapangitaan sa pundo. Pero as to iya sa sining ginapaabot na paghatag sang libre nga school supplies, isa diri nga nangin update sa meeting nila ni Councilor Al Victor Espino kahapon. Amo iya ang pagpaninguha sang Bacolod nga before pa man mag-start Action Rex ang full implementation sa face-to-face, meaning kundi November na siya, pero before sila, suno iya kay Mayor Benitez, tingwahan sa administration niya nga matigayon ang proseso kag makapangita sa nagakaigong nga lokasyon o pondo nga kinaglanon para iya sa pagbakal sa school supplies. Now, dugang pa diri ni Benitez nga sa subong kundi may ara nga mga naguluwa nga balita nga hindi pwede ang special education fund gamiton. Dara mo, silang niya ginatunan mala sa City Legal Office kag sa niya opisina, pero ang isa lang niya ginatinguan nila subong kung paano ma-deliver, mahatag sa mga estudyante and on time no ang ining mga school supplies nga para man makabulig sa ila kagamitan sa tion nga magbalik na ang ila sila nga face-to-face classes. Yari ang palayag ni Mayor Albi Benitez. School supplies. I think our committee chairman sa education is preparing for giving the school supplies on time and it will not be later than mandated face-to-face school openings on November 22. Wala pa kami kasturyanay on the actual amount, no? We were just talking about making sure nga malabot ni mga school supplies on time. So ang among kasturyanay was more on the timing of the release of our school supplies. As to the amount and where it will be sourced, we have not finalized that, no? And if you say it is illegal in special education fund, then he cannot do it. Then we will not do it. Amo na sa next ang palayag diri ni Mayor Albi Benitez. Siling niya kung hindi pwede sa ECAF, hindi man pwede or SEP, hindi man pwede nga gamiton mo yung pundo nga mangin technical or illegally mangin technical ang appropriation nga himuon sang City Government of Bacolod. So ma-source out some funds, ang importante nga ma-providean ang kinaglanon nga bakal sa sining school supplies nga igahatag sa mga estudyante. Now, sa piyak na bahin, pakaronan ko ng iba ng mga issues na gin-update niya parte sa merkado, ang mga nag-okupar sa tatlo kadalagko nga mga pampubliko nga merkado, no, diri sa Bacolod and Manukan Country. Kag iban pa gini mga issues sa firing line ko na karon bobo. Pero ariho, ang update para kundi ginlansyan 2 days ago ang ginatawag na isugid mo kay Mayor. No, isa ini ka platform nga gini-introduce ang Benitez administration to cater balasang reklamo sa Basiwa Action Rex kulod nun. Bapati ka sa in 2 days time ang iya opisina na in charge diri nakabaton 132 ka reklamo. Amo pa lang nabasahan ng grabe na mo damo. Metodo gani kay ina na bangkot kay Mayor Albi. Siling na pwede balang ang siniko butangan taban isugid kay Mayor nga daw platform. Siling ni Mayor iti tunan ta na anay unahon talang Basiwa kag siling yang matabo dire ipatawag nga ni ang Basiwa kag ang prime water ago di ay plastar nila ikunalong nila sining mahimo madres o isabat
sa sining mga reklamo nga ginapalayag sang mga konsumidor sang basiwa. Nya kahit di kami imagine na sa duha plang kadlaw, iban guro ay panikabalo nga may isugit kay mayor dara nga platform. Sila nga kung magkabalo pag ining publiko kag tanan guro kung gagamit social media, basi kung maglibo gilayon ang reklamo. Di sila nga tinuan tayo na to address sa sila problema paagi sa pag-call sa attention, especially sa management sa Basiwa Action Rex. Abot kung ready na dahil ang palayag to Hensley na ko na sa palayag na Mayor Albi angot sa sining isugit mo kay Mayor nga concerned desk o kung nag-iya sininga gintukon nga online nga pagbaton sa mga reklamo kag text gikan niya sa mga konsumidor. Ari si Mayor Albi. Mayor? Ano to? Hindi ko nakitaon to. Ara na? Why? Sige. Why ko no action art? Hindi siya. Hindi siya kasulod. Garan pa sa kuno. But dining 100 meter gas siguro. Celia Flor, kay Celia Flor, gabi na magreklamo na kagapon. You know, kung kisa na mabaton ko report nga, amuni katahom ang operations nila, amuni etc. Sometimes I would like to rely on mga public complaints, no, on the real score. So that is why we launched. This is the first of several public complaints nga akon ibutang para ang tao mismo makambal sa akon tuod niya ginambal nila nga wala na yung problema or may harap problema. For example, singarin nila nga, talagsa na lang ang shortage ng tubig. Sige lang taon da. And then, well, I was just told that 132 ang nag-response ito. So, wala ko kita kung ano ang details nila. But the next move for this, patawag na ni ang Prime Water. Wala na sa next portion sa palayag ni Mayor Albi Benitez. So, after sa iya siniguro pag-collapse sa tension sa Prime Water, kagabasiwa, nano ang action to be taken agon ma-address ini ma-concern sa mga consumers, ina siguro sa masunod nga schedule sang press conference sang alkalde dire sa sulad sang Bacolod. Ang aton balita gikan sa Bacolod City Hall, boy ginadulong sa ina sa karumansang Life Extension Super Fiber. Sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Art Tahihupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo, standby anay. Gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level? Mag-Ditex 500 capsule. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022. Tubtob City. Atuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo by Kings Peryahan ng Bayan sa Binalbagan kag Sipalay ginraid sang NBI or National Bureau of Investigation. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa kahapon may ara sang operation ang National Bureau of Investigation o NBI diri sa Bacolod. Bali amon isa ang damlaglangin pasalig ni NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino nga may ara sila sang another nga operation against ang sining illegal STL operation o small town lottery. Resulta ini sang damlaglang una nila sining operation kumadunuban dito sa may area sang Libertad Public Market bala. Agosto 5 to siya. May duha ka mga nagpaladakpan tong nagapataya sang STL nga illegal bangod wala sa nagakaigo nga prangkesa o kon lisensya. Now kahapon ay nasabing operation dito nagsentro sa Banwa sang Binalbagan kag syudad sang Sipalay. Ang ining illegal STL operation suno kay Baldovino, Vikings peryahan ng bayan. Vikings peryahan ng bayan, nakilala na nila kung sino ang sa likod sini kag din padalaan na gani sang sampenda, no? Ang tag-iya sang propiedad o kon duta nga ginahamtangan sang palay, no? Nga dira ginapatigayon ang pagribet sa sining taya sa STL. Agosto 6 may ara sila sang ginpatigayon nga kung sa illegal drugs may buy-bust operation, sila nagpatigayon sang test bet. Bosilingon, may ara sila sang ginasugo nga magtaya manakson rets. Dito na confirm nila nga nagapataya din man. Kag August 8, may surveillance sila nga ginpatigayon. Kag sang napamatudan, ginkasa nila ang ilang sining operation kahapon Miyerkules. Aksyon Rex ang problema diri galing kay pag abot nila sa sining duwa ka puloy-an nga among ginapatihan na serbi nga nagabaton sang taya sirado na, close na. Aksyon Rex, no? Siguro may nakatimbre bla, no? May nakatimbre. Ang tag-iya sa balay sa silindro kag property ginpadalaan sang kampena parang kuwaon ang ilang sining rason o kon explanation kung nga aging tugutan nila inong illegal STL operation. Pero din na paisay man ni Baldovino kung sila ang penalidad, no? Nga atubangon sa matamatudan halin sa nagapataya, sa staff, sa debt collector, sa financer, sa supervisor,
kag sa pag-iya sang balay sa manager action direct sa maintainer. Ginsay diri ni Atty. Valdomino kung pila ang tinuig nga ila kini nga sentensya nga serbisyuhan. Ari si Atty. Valdomino sa aton sa interview sa Labang Aga. Buhay, sir. Good morning nga. Good morning sa inyo. Well, bago ko sagutin yung tanong ninyo, ito muna ang gusto kong banggitin. Na ang Authorized Agent Corporation dito sa Negros Occidental ng PCSO, Philippine Charity Services Office, na mag-conduct ng STL operation dito ay ang Super Lucky Bigler Incorporated lang. In short, SLBI. Sila lang po ang authorized na ng PCSO na mag-operate ng small town lottery. Action direct sa portion lamang na sang palayaga i-line ko tari karon sa action farming line kay naglawig ni ang statement ni Atty. Valdomino kag sunod sa action direct hindi lamang sa Bindalbagan, hindi lamang sa Sipalay ang namonitor nila nga mayara sa nagapatigayon sa illegal STL operation. Plus singit ko man karon mayara sang event diri sa may social hall sa Kapitolyo Provincial, may pagpermahan nga ginpatigayon diri sa tunga sang provincial government kag sang Diocese of Bacolod City. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Daligid lang ha sa mga kaaksyon ta ang sarakyan ninyo, problema gid ninyo kay bisan matugnaw ng tsimpo ginot gihapon, no? Namig may balita ni aksyon na John Diaz sa Nokpo, mga kaaksyon, no? Ini may kangtanan sa sining Philippine Army blaho, hindi pa ma-confirm kung asit sang tropa, sang militar, ang ginpatay sa banwa sang Calatrava. Nokpo may mando na sa hipe nga pasakan sang kaso ang mga suspect. Kag tapasero ginlabuho sa syudad sang Bago, Pilason. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report ni aksyon na John Diaz sa Nokpo. Aksyon John. Action Rex na ako report dito sa may banwas ng Calatrava kay ginpayag ni Puli o ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commanding officers ng 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army nga hindi to asset ka 79th Infantry Battalion ang ginpatay sang ginaligar 5 ka mga rebelde dito sa may area sang Sitio Camao, Barangay Marcelo sa banwas ng Calatrava atong sang Agosto 7 bala in broad daylight kay Titimpano patubang malas 9:30 ang takna sang aga.
So, dire kay Pasaporte Action Rex sa datos sang 79th ID kag sang Philippine Army. Wala yang pangalan sining ni Rodel Nobleza alias Peter nga sa listahan sa mga asset sa mga militar. Rason ko nga nagapati diri si Pasaporte nga mahimo na salaan gid lamang ining si Nobleza Action Rex sang mga rebelde nga grupo. Pero abad rin ni Pasaporte, wala man sila subong nag-conclude nga ang mga militar ako na ang rebelde nga grupo gidman ang nagpatay sining kay Nobleza. Kaya sa report nga ilang nga nabaton, do may dalato Action Rex kuha balasang kwarta ining natabo dalang insidente. Kumbaga, pag papanaog gali sa duha ka mga pasero, ining subject mismo nila, ang biktima nga si Nobleza, ginkuha alis sa Action Rex 80,000 pesos nga kwarta. Ang 80,000 gali ini amo ni sa taray kapital ya ba sa pagbakal sang mga sapat kay gabay and sell ni samong o ko naganegosyo sa Action Rex. Kaya badri ni Pasaporte, posible man ni ginagamit namang nilang pangalan sang NPA or mismo ti si NPA man to kay nag-ambal diri sang army, di man malayo sa kuno aligasyon nila sa mga ginapangimo sang mga rebelde ining natabo dira kay Nobleza sa may banwa sang Calatrava. Sa subong status ko kay ongoing ang investigasyon sa Philippine Army may angot sini diri, nagaburig naman sila sa Philippine National Police agod nga may baluan gid kay hindi nila kuno pwede nga pabuyan-buyanan ining kaso kay kabalo magid man sila nga ang mga rebelde nga matamat nga nagabalik dira luyag nila balik kay ilang mga puwersa sa norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Ginaklaro diwat ni Pasaporte hindi sa asset sang mga militar and then hindi pa nila ma-confirm kung NPA gidman ang nakatay kay Nobleza. Kaya si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officer ng 303rd Infantry Brigade. Ginapa-verify naman pa, no? Ako din sa PNP, sa NPA. So, hindi pa naman ma-establish lang ginasigin is informant ko ng army. Pero verification naman sa 79, hindi naman sa informant ka 79 Infantry Battalion. So, As Rex si Brigadier General Inocencio Pasaporte ng 303rd Infantry Brigade. Sa piyakabahin, din pahig naman rin sa Negros Occidental Police Provincial Office nga may lead na ang Calatrava PNP sa posible identity kung persons of interest sa record ng pagpatay kay Nobleza. Sa ginpatigayan nila nga case conference kay parang mabalaan gidla ko nung status dra sining nga kaso ginpayag diri ni Police Lieutenant Jodicis Catalogo ang spokesperson sang NOCPO nga nagmando na si Deputy Provincial Director for Operations Police Lieutenant Nasser Canha nga pasakaan gid sang kaso ining mga sospetsado ila pagpati base hindi lang lima Action Rex ang nagpatay base posible damo pagidiri. Pero may suspect na sila? Ang madali ni Catalogo, may mga persons of interest na sila, base man sa mga ginhambal sang saksi. Kaya sa ginpatay Action Rex, ining si Nobleza, may upo di sa duha ka mga minor de edad. Ining mga minor de edad, ginpapanaog lang to sa may tricycle, na ginpatalikod. Kaya ang madali ni Catalogo, posible, gid nga makilaan nila ang itsura sa sining nga mga sospetsado. Bangod sini, nagapatid rin sa Catalogo nga mapailan gid sang kaso Action Rex ang 5. Galing, hindi lang nila pagpalayag ang pangalan kung sino ang ilang pasakaan, ilabi na nga sensitibo sa kaso kay ang initial nga report katapo sang CPP-NPA Central Negros 1. Ini nga mga suspect sa likod sa pagpatay kay Nobleza. Kaya kung pambalon Action Rex ang NOPO, ilaya panglantaw NPA gid nagpatay. Kay ang ilang nga pagkilala Action Rex sa biktima, santo gid sa kunanong alias ni ang bagarisang nga ni Catalogo. Wala man nagkali sa ibang yung nakakilala nga alias Peter ning ayo sining ni Nobleza. Pero sang that time nga ginpapanaog ining o kung sa ginpaparaan ining mga biktima, ginpamangkot na lang sa Action Rex ikaw si alias Peter. Pagsabat ni Action Rex nga oo siya, ang duwa ka maangkas, ginpapanaog, ginpatalikod, wala na kuno duruga mo, gintiro lang ining si Nobleza Action Rex. Kaya si Police Lieutenant Jodicis Catalogo ang spokesperson sang NOCPO. Palibala wala pa anyway sa short kita sa tao subong. Kaya nga doon di na abot tinaton sa correct. Ikaw na pati ang interview naton kay Catalogo, ipabati na naton may angot sining iyang statement sa Action Rex. Sa ibang nga balita dara sa may syudad sang Bago, makon mo ang kabo ginlabo sang iya trabante Action Rex.
Nagtuntad ini dira sa may Purok Manghumay, Barangay Mailom sa may Sudad San Bago, mga alas 11 medyang takna kahapon sa aga. Ang tabo sinidiri, suno kay Police Staff Sergeant Araw, ang biktima Action Rex, ang maniging kilala kay Cecilia Huhilia. Cecilia Huhilia, 50 ang edad, ini sa Action Rex residente sang Purok 9, Barangay Minuyan sa may Banwasang Murcia. Ang suspect naman diri, amuning trabahante kung tapasero nga ginkilala kay Elizalde Macaron, balang edad, residente ni sa Purok 9, Barangay Minuyan, man sa Banwasang Murcia. Ang kakatabo sinidigali, ining biktima nga si Huelia, nagadala ni sa Action Rex sa mga tapasero dala sa may Sudad sang Bago, do sa balang nagapangita sa trabahante, do gakabo gitsa, do mo ginang iyang trabaho abi. Ang natapos sila dakuno, nagapanyaga sila, nagpaunay-hunay na, keti ugto adlaw na Action Rex, ang balik Police Staff Sergeant Armando Araw, gulpila ko na Action Rex nga nagwa sa may tubuhan, ining suspect nga si Macaron. Tapos digto, do ginkomprontar ga ining si Ohilia, way na kuno sa nanuman nga rason, ginbunot yang iyang espadeng, ginlabo ya sa ulo ining babahi nga si Ohilia Action Rex. Wala labot sang labo sa ulo, ginlabo pag ginikuno sa lawas sa madamo nga bes. Kaya ginalantaw diri sang kapulisan, wala magikuno sa madalom nga rason kung nga ginlabo ya ining sa Ohilia. Babaeng biktima gali? Babae ning biktima Action Rex. Namba diri sang ni Araw, ginapadalaman nila subong, basta may bala may mga personal gyud nga kaakig ining suspect sa biktima, rason kung nga iya ini nga ginlabo. Kay matapos ang krimen, nagpalagyo man ang suspect, tubtub subong wala makita, bit-bit yun yung ispadeng, nga gingamit sa paglabo sining kay Ohilia Action Rex, kagaron si Ohilia, uloperahan, no, ari diri sa may Corazon, Locsin, Montelibano, Memorial Regional Hospital. Yari si Police Staff Sergeant Armando Araw, ang investigador sa Bago City, PNP. Tapos sinamala niya ang biktima. Ang mga biktima niya mo tinggal dala sa ilang tao mo doon siya niyan, leader pa kanina. Doktor. Doon siya nga, no, dito lang tao siya na matagtapat ka ng panginamang tampo. Punto magwahay naman ni Kampo, napala niya lang ano ka nung lubrikara, ano na. Tapos ang tubig na po, yan na tayo sa pinaka-basis mo na ito sa ulo ko sa kamot. Ang nato na biktima sa lumara pwede sa hospital sa tirahan sa ulo. Okay. Ang direct sa batian si Police Staff Sergeant Araw sang Bago, PNP. Balik takikan sa Nokpo ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, sa balik sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na Jan Diaz, balita gikan sa Nokpo. Standby na aksyon na Eric Magbanwa, kagangato sining nga mga out of town reporters, no? May tisianay, kulang palang nimo sining ilawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi kita, no? Alkaline base nga vitamin C, tumaron ta adlaw-adlaw, dapat Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksionaton kay Case Naval, no? Case Naval. Gudon Action Rex, liog lang ko tamyaw. Pamilya Navalasca, no? Pamilya Navalyaska. Correct ni Navalyaska. Salamat gid Case Naval. Ay, pwerte. Shabina Aquino, salamat gid. Always gid ga monitor Pamilya Aquino sa Barangay Sumag. Thank you so much gid Shabina Aquino, no? Armando Liboon, salamat gid from Indian Ocean via Facebook Live on board. Okay, sige. Thank you gid Sir Armando Liboon, no? Marivic Higan Talavera, may lang pagpamati. Bago lang siya kaabot halin dira sa ARB. Marivic Higan Talavera. Leah Younger Esquivel from Talisay. Thank you, Gida. Janie Solgon from Valladolid. Tamyaw lang lihog akon apo Sir Miliza Pagsuberon. Happy 7th birthday today. No? Halin sa kay Jane Solgon. No? Inday Blasa, Barkit Tribe, salamat gida. Kag kay Kimpo Yulo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia. No? Always gid ga pamatilin sa kay Barkit Tribe. Marilo Baron, salamat gid. Billy Albay, thank you gid Billy Albay. No? Rowena Nicolas Canoy, ay tani. Okay. Way pa daguro malabutan, pero kung makakadto ka di sa proper, hapit na lang di sa Action Radio Rowena. Para piho, Rowena Nicolas Canoy, no? Luke Nicor, salamat gid from RSB La Carlota, and Pelton Lipora from Pasay City. Thank you so much gid, no? Star Mayo, may lang pagpamati adra sa Minnesota, USA, no? Novi Magapan, salamat gid from Barangay Pandanon DSB. Evelyn Sinaon from Purok Gaisano, Barangay Alihis, salamat gid Evelyn Sinaon. Jinky de Alagdon, salamat gid, no? Okay. Cristina Salvador. Rona Rida Traba, no? Gani man, Rona Rida Traba. RG Espinosa de la Cruz. Thank you gid. Danny Shoot. Josephine Celeste Taiko. Cirilo Posadas. May lang pagpamatida sa litsunan tani kahapit man di. Okay. Kadto lang di Cirilo Posadas, no? Humalumina. Thank you gid. Bongski. May lang pagpamati kuno kay Alfonso Samson kag kay Lemuel Julito, no? Nagatutok gid sa imong programa. Salamat gid Bongski.
Ayos kag Ruby Martinez. Salamat gid Ruby L. Martinez, no? Salamat gid. Liberty Benitin Obaldo, thank you gid sa imo sini nga pag tune in, no? Sige, dali gid lang mga ka-aksyon. Standby anay, matagta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo, dugay-dugay mga ka-aksyon. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi tinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga na-traffic to or na-transit dito sulod ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, sa cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Standard Time, 1:13 ang aton oras, mga kaaksyon. Sige, kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa BCPO kag Bacolod Queen of Mercy. Nagpermahan ay mayo ni nga balita pagi sa isa kamuwa nga naghatag diskwento ang ospital sa mga PNP personnel kag pamilya sini sa nga ma-hospital, no? Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Yari ang kaundan sang report. We have Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex, buwas na, no? Sigurado na buwas Buwas ang ano? Ayo di purma. Abiko today na. Alang-alang pa, no? Alang-alang. Ay iingas pa. Okay. Buwas kit makuha. Ate, okay Buwas pin sa 12 pa man lang gani man. Sa 18 pa man to yung balayaran mo. May na, kinatukapon. Very good, very good, very good. Basta may paminsaron ko mo. Gani, mamo mo na gyapon kung may bayad, bayad na lang Bayaran mo man gyapon. Amo. Naka kung may kwarta ya, bayad din para nga may na problema. Basi kung di mo bayad, malastra mo pa. Pagkamot sa pizza, lungo lang nagaduko-duko, daway kagin madukuan na. Ayo di purma. Malingin mga ulo mo kung ara na nga wala pugin bayad, no? Kag malastra mo pa. Okay. At least sa buwas, ginansya na ya. Ayo di purma. Ginansya na ya buwas, no? Oo. Piho na ya Action Rex, no? Sa liga lang kung galingon mo. Natural nga ara na to, baga wala mo sila na yung kedua, ha? Sino? Hindi. Ang ako yung panigurado, blang mo. Ate, buwas ko na to, Ate, okay. Buwas hapon, ayos na ako, no? Pay na naman. Ang isa ni mapuli, hindi wag ni bit-bit, no? Laban manog lambada na sa dugay-dugay. Ganito wag isa bit-bit to, ni? Gapang muyo naman na siya, bro. Kaya bit-bit to nito, ang nasuksok yapon yung brief. Ayo di purma. Amugin na siya. Uway gini siya sang bit-bit to pa na ako karon, no? Laban. Buwas pa ang asa pisakin siya pa sa Lunes. Ang patulog sa Lolita. Sige lang. Sige na, mugin na. That's right, pa. Sige, rin may malita yaw. Ay matag diskwento ang Bacolod Queen of Mercy Hospital sa mga personer sang Bacolod City Police Office kalakip sa ilang sila nga immediate family. Kung kaso, iman tingin na pangayo, ina sila ang ma-hospital Action Rex. Hindi man malipod sa tamatag palamating kung ma-hospital ka, kanto ka sa mga private, automatic down payment kita yon ang ginapangita Action Rex, no? Pero sining bulig nga ginhatag sa Bacolod Queen of Mercy Hospital para sa mga personnel lang yan sa Bacolod City Police Office kasi immediate lang ang pamilya, may ara ginatawag nga diskwento. Ang ilang sining hospital bills in kaso gitman nga ini sila ang ma-hospital kag magagawa sa hospital kung ang pilang porsyento Action Rex sining ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Parter depende na sa balatian nga naangkon ang aton nga mga personnel Action Rex, di ba si may ara pa iduga nga hatag nga diskwento ang aton nga Bacolod Queen of Mercy Hospital sa mga bulong kakinaranon o aparatos nila just in case kaya Action Rex at least bisan paano magkabuhin-buhin sa hospital bills ang aton sila nga mga kapulisan nga membro sa Bacolod PNP kasi niya intended ginamang
sa Bacolod City Police Office personnel kag sa ilang sini nga immediate family. Na sila ni Colonel Martir aksyon na Rex nga duga na gid man ini nahimo isang Bacolod Queen of Mercy Hospital, pero kahapon nagpirmahan na ini sila formal sa ginatawag nga MOA o Memorandum of Agreement sa tunga ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir kag ni Ma'am Nier Pertiti Gosyeng Tikao kon Gosintiao nga Director of Business Development Center sang Bacolod Queen of Mercy Hospital diri sa siyudad sang Bacolod. Mondi siya ni parayag ni Colonel Thomas Joseph Martir. Sa una daw may mawa man na ding the same as that, no? So daw revive malang na siya. Para naman na maka-avail man sa dutay nga discount ang aton nga members sang kapulisan. Okay. If ever ma-hospitalize sila, gilang mga dependents. Subot sila nga sir, ang makabenepisyo sini ang mismo pasyente, ang pamilya sang pasyente, nga mga pulis na to, mo na? Yes sir, sir. Amo ginang tinutuyo sina and siguro may mga discount na not only sa hospital but siguro sa mga prescribed nga mga bulong or ipadapat sa aton ng mga pasyente. Hindi na siya nga siling libre unano? Hindi na libre siya. Yung tayo nga discount siya para lang makabulig sa aton nga mga magmasakit nga mga personnel. May di ako siya kung pilang discount diri sir? Depende man siguro sir expense ang iyang masakit or what, but may mga nag-evaluate man siya na, no? If ever nga ma-admit sila na ma-coordinate na sa amon kapamatuod nga personnel na sila namon or dependent na sila sa amon mga personnel. Nako ginang mabulig siya. Asal sina sir, may mga stakeholder, mas sir nga iba nga nag-promise na si mo sir, magluwas sila sa mga amon ni sir? May mga in other ways, no, nga mag-support damo man sa mga nagakaladto diri, mga stakeholders nga mga just like mga businesses mag-offer man sang assistance sa kinahanglanon sang kapulisan. Aksyon si Bacolod Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Aksyon Rick magpanulig report una sa balita o sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, daog ka or dakop ka, daog ka, rolita promo sa aksyon no Radyo Bacolod. No? Simple man lang ning himuon ta sini. Aring mechanics na to, no, magpamati lang sa aksyon no Radyo Bacolod. On air man siya or sa Facebook. No? Ang madakpan nga nagapamati at tagan sang kupon o kon coupon, no? Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon nga magkadto personal sa Aksyon no Radyo Bacolod, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, rolita, no? Kanami, no? Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, umpisa sa Aksyon Reports first person, tubtob Aksyon BBB, tubtob lang kamula 5 sang hapon nga magpadulong sa station. Subong abing adlaw nagabutan ka sa kay Aksyon Fred Salanga, pwede ka kakadto until 5 o'clock sa nga hapon, no? Para magpatiyog sang rolita. Ang magabutan naman sa programa halin sa This Is My Life, pagkatapos na ni program This Is My Life, kung magabutan ka sa This Is My Life, sa drama nga mensahe sang pagigugma, timbangan sang katarungan, sa Action Reports Afternoon Edition, perting ability, tubtob sa aksyon ay patrol da kung da kamo magabutan, that is why pamati gid kamo, no? Mayara kamo nga ti makapadulong sa station tubtob las 12 sa masunod nga adlaw, meaning magabutan ka bikaron sa This Is My Life, dason ka pa 12 o'clock sa udto buwas abi, no? And ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob gid lamang las 5 sang masunod nga adlaw, no? Magapadulong sa Aksyon Radyo Bacolod. Las 5 mga kaaksyon na advice man na mo na ang magabutan nga ngalan kung san o ka makakadto sa station, no? Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pauli amo nang namida, no? Kay ti magsaka ka di kag makapatiyog karolita, wala gid sang mihoy kag mihay, way gid luhaan mo kun ang amigo ko pa. May daog kagid, no? Ang promo magasugod sa Agosto 15 sa Monday na mga kaaksyon tubtob Setyembre
17, no? 5 ka semana ang promo kag mayara sang 2 ka winner kada adlaw, Lunes tubtob Sabado, o kung total ini nga 60 winners tanan, no? Ang posible nga madag-an ninyo sa sining promo mga ka-aksyon, cash, gift check, appliances, cellphone, and rice nga isa ka sako ba puwerte kanami, no? Ang draw ang may presensya sang representative gikan sa Department of Trade and Industry o kung DTI, no? Importante lang 18 anyos pasaka ang magkapasakop. Kung 16 ka or 17, hindi pwede. Dapat 18 kagid pasaka ang edad mo para magkapasakop sa sining promo, no? Isa lang kabisa, magdaog ka mo mga kaaksyon, ha? For example, nagabutan ka sa aksyon BBB, hindi ka nakapasakop kaya tinagabutan ka na mo, may ipauli ka na nga premyo pagi sa pagpatiyog mo sang rolita, no? Dakop ka, daog ka rolita promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay pasudlon tanahing balita ni Aksyon Roger Gotibo sa siyudad sang Cadiz, no? COVAX bala nagpatigayon sang pag-audit sa mga expire ba pertidamo gini mga expire nga mga COVID-19 bakuna bala sa siyudad sang Cadiz, no? Damo-damo ni gawa. Aring kaunda, no, sang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, no? Standby Aksyon Elson Patinio, kadtuan taman dira karon dugay-dugay ang balita mo upod kay Aksyon Vidya Pasible. Yari ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex nagpatigayon sang auditing ang COVAX facility sa mga vaccine nga yari karon sa siyudad sang Cadiz, bangod man nga hindi man dinay nga damo gid man nga mga vaccine karon ang nag-expire. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga labi na gid ning AstraZeneca nga mas madamo ang nag-expire kag gibalik nila sa COVAX facility. Pero sa amon dire City Officer nagligad lang nga si Mama, nagpadulong mismo dire ang COVAX facility personnel kag nag-audit sa mga vaccine nga ari pa sa siyudad sang Cadiz kung bala anano na ang status sini. Nag-expire, may tamang sabi nga sa nabukid na lang nag-expire. So, amin sa national, pag sa mga pagka-COVAX sa Philippines ng WHO. So, labong ko nag-expire, may mga liwa si Cadiz sa Cadiz, hindi ka binigyan ng Pilipinas. Kung magamit niya ang COVAX sa Philippines sa WHO, nag-audit, ang gastos na ang WHO, mga representative sa COVAX facility. So, bigla mo ng expert na mas-travel na vaccine. Pero nga, ito nga mga expert Moderna, kung mga kayo ba. So, far daw, walang man pa na damo-damo din ng expert. Kaya kasi daw, dito naman. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga ang ila sa karon nga ginahimo ang padayon gid nga pag-encourage sa mga kadisenyos labi na kay manog bukas na ang klase nga dapat magpabakuna gid ang mga kabataan Lunes hasta Biyernes alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon ang ila pagpabaton diri sa may City Health Office. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga naghina ang vaccination nga mo gitanay kinahanglan sining pagbukas ang klase. Maganda po bukas din ang linggo. Kasi buong 100 po. Oh, dalikin lang kay daw naglapaw gawa ang aton sini nga play nga. Anyway, yan muna Action Rex ang aton sini nga madulong nga report direkta diri sa may siyudad sa Cadiz kag sa tubong nag-kick off man gali ang Brigada Eskwela para sa school year 2022 ka 2023. Ang hindi napit ka bisita diri kay namo si Congressman Terdim Ranyon sa 2nd District kag Subugman ara man ang presensya ni Mayor Bading Escalante sa local school board kag amo ang nagpanguna sa sining kick-off sang Brigada Eskwela sa Tagsa Kamanga, Bulutuan. Sa aton sini nga mga kaaksyon nga mahilig magkape ang aton na panugyan sa inyo.
BBB program. Ini si Aksyon Roger Guti nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Life extension vitamin D3 anay ang aton sining tumaron. No? Nelson Patino sa Banwasang Calatrava, no? 3 ka batch target sang LGU Calatrava para sa CBDRP sining tuig mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Nelson Patino. Aksyon Nelson. Action Rex nagpatigayon sang auditing ang COVAX. Dali lang ha. Kay nga ikaw pagyapon Aksyon Roger. Aring kay Aksyon Nelson Patinio. Action Rex sa 3 pa kabats ang target sa local government unit sang Calatrava para sa Community-Based Drug Rehabilitation Program o kon CBDRP sining tuig. Kapin sa 150 ka mga partisipante ang ginalauman nga magtambong sa among programa nga magahalin sa mga barangay nga wala pa na intra sang naunang CBDRP sang Banwa. Madumduman nga 11 na ka mga barangay ang gindeklar nga drug-free sang Calatrava kag naglabot na sa 90 ka mga drug surrenderies ang nakagraduar sa napulo ka adlaw nga in-house program sang CBDRP. Ang sini ginapahayag ni Mayor Marilyn Era sang Calatrava na ang budget nga nabilin para nagid lamang sa isa ka batch sang CBDRP. Suno pa sa iya sa sining tuig apang suno pa dugang niya nga may ara na sang supplemental budget ang Banwa para sa dugang 2 ka batch antes pa man magtakop ang tuig 2022. Yaring dugang pahayag ni Mayor Marilyn Era sa interview sang Action Radio. We had passed supplemental budget last 2 weeks ago, and we allocated 2 more buses for this year so that we could have 90 participants before the year ends na maka-undergo CBDRP. Ang nakabahin sa pahayag ni Mayor Marilyn Era sa interview sa Action Radio. Report gikan sa Banwasang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Nelson Patinio. Kaduan talang balita ni Akson na VJ Apasible sa ka-20 anyos nga lalaki ho nagbato kuno sa isa ka checkpoint na nakuhaan sang ginapatian Shabu sa Banwa sang Binalbagan. Yari ang countdown sa report ni Akson VJ Apasible. Akson VJ.
Action Rex nakuhaan sang ginapatihan illegal nga droga ang isa iya ka 20 anyos nga lalaki matapos ini ang nagbato sa kapulisan sa isa iya ka checkpoint taktalas 10:15 kagabi Agosto 10, 2022 sa may bahin sang National Highway. Sakop ini sang Paglaom 2, Barangay Paglaom, Banwa sang Binalbagan. Ginkilala ang suspect sa kay Nathaniel Arroyo, 20 anyos, soltero, kag residente sang San Gregorio Village sa amuman nga barangay. Ginakabig bilang isa ka newly identified person si Arroyo sang mga otoridad. Sandig sa report sang Binalbagan PNP Action Rex, nagpatigayon sila sa isa iya ka checkpoint sa pagpamuno ni Police Lieutenant Charles Richard Casalan, ang Deputy Chief for Operations sang istasyon sa may bahin sang National Highway, sakop sang Barangay Paglaom. Dugang pa Action Rex, nagbato ining si Arroyo sa mga kapulisan nga nagapatigayon sa nasambit nga checkpoint sa lugar, kag sang ini ang ginrikisa, nakuhaan ini sa isig kamagamay nga plastic sachet nga nagaunod sang ginapatihan shabu. Ang illegal nga droga nga nakuha gikan sa paginakop ni Arroyo ang nagabalor 500 pesos. Sa karon Action Rex nakahunong ini sa kustudiya sang Binalbagan PNP. Balita nagikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible sa mga kaaksyon ta constipation. Ang problema ninyo, balokang constipation, mo sang iloy-iloy mo sang tanan nga mga diseases, mga kaaksyon. Evergreen Herbal Capsule, ginarekomendar ta sa inyo, aprobado sang Food and Drug. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga mis-encounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sininga pangalagad, pasensya ginang way tama labutan nga mga topiko kag talamyawon sa sininga hapon mga kaaksyon. No? Standby na sa This Is My Life, sunod na sa Dirigid Lamang Madugay, upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman.